Kag sa Good Vibes 46th Mascara Festival, formal nga nagbuka sang kagabi. Gina-estimate nga yara sa 50,000 ka mga pumuluyo ang nagdagsa sa Bacolod City Government Center grounds. Elias TV Band gindagsa sa mga fans. Puno-puno sang tawo ang Bacolod City Government Center grounds sa kagabi sa una pa lang adlaw sang Mascara Festival. Naghatag sang kalingawan sanday Arabina, Paul Salas, Silent Sanctuary nga banda, kag iban pa nga mga local performers. Isa sa mga highlights ang gabi mo ang performance ng kilala nga banda nga Elias J TV Band nga ginhulat sang madamo nga mga fans. Wala pa man makasaka sa stage si Elias, gintumpukan na ang area sa mga fans. May nagkalatumba sa pagdali-dali, ang iban nagbantay na sa kwarto nga ginapahuwayan sang banda. Sangyara na sa stage si Elias, nagadaguob ang singgitan sang tao kag mas nagpusog pagid sang nagsugod na siya sa pagkanta kag pagsaot. Siyempre, wala madula ang mga pasabak man sa ibabaw sa entablado. May gindonzo weta pagid siya gani. May naman sang fireworks display nga naghatag sang kolor sa kalangitan. Magapadayon ang selebrasyon tubtub sa October 19 para sa Mascara Festival 2025. So we thank the people, but again, as we start sa Mascara, masalamat kami sa ilang suporta sa sugar na ginahimong pinatong matatanan para mangin malitayon ang pumuli sa Bacolod to celebrate Mascara.